Sa number 7, suspek sa pagpaniro sa Sipalay City, nadakpan sang PNP. Arestadong 40 anyos ka lalaki bangod sa pagpaniro sa sitio Baktulon, Barangay Kamindangan, Sipalay City, Dominggo nga adlaw. Nakuha sa suspek, nagkilala kay alias Alex, taga Barangay Kamindangan. Ang isa kay improvised pistolized shotgun, duha ka live 2-gauge shotgun ammunition, kag isa ka nagamit na nga bala. Base sa report sa PNP, gintiro sa suspek ang biktima nga si alias Armando, 47 anyos, ang barangay Haba sa Candoni. Nakaangkot sa pila sa ulo ang biktima, kag in-refer sa Provincial Hospital sa Sipalay City. Nagwa sa investigasyon nga nagakayo sa motor sa gwa sang balay sang paryente. Kung sang iya paryente ang biktima, sa gipalapitan ini sang suspek kag gintiro sunod sa biktima. Antes matabo ang insidente, nagbaisay pa sila sang suspek bangod sang daan nila nga inaway. Kaso nga frustrated homicide ang ipasaka batok sa suspek.